Kapag pabukaw sa inyo, magahatag enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. O ganin sa mga tao dira kami ara sa pag-ibuon nga importante, kag may ara dira sa pagkakantuan nga importante mga kaaksyon. Bugtaw na kamo dira, dakpan ang balde, habon, kabo, kag baligo. O bago na kamo dira mga kaaksyon. Kung kamo dira may ana sang plano nga magakanto sa aton nga merkado. Lagi din mga kaaksyon nga nagakanto ko ta temprano, di ba? Kay kita ya makapili dira sa aton balaklon, preska kag barato. O bangon na kamo dira, dugay na balik dira sa inyong iligdaan. Pag nagbalik kamo dira mga kaaksyon, basi mala pagbugtaw niyo ano, masanag na ang palibot kag basi jutay na lang ang inyo dira mabakal. Dapat mga kaaksyon ka na aga, let us prove that Filipino time is always on time. Gani, dakpan ang balde, habon, kabo, kag maligo. So anyway, today mga ka-action, it's a brand new day. It's June 27, 2021. Kada sigsang adlaw, no? Dusang sato na nagsugod ang bulan sang Hunyo. Kagyara na kita mga ka-aksyon, ha? Sa ulihing Domingo sang bulan sang Hunyo. Motivation, motivation, motivation. Dali na lang ang sweldo. Diba? We only have, siguro mga tulog kasubong, bugtaw mo, 28. Tatlo katulog na lang mga kaaksyon. Ipanagtag na ang kayuhan. Amo na ang motivation sa mga empleyado, no? Inabalang kagapon, naging pangatag ang sweldo. Pagkabuas kita ay sila sa lubrahan nila, ang istoryahan, ay, kadugay pa ipanghatag ang sweldo, no? Pagaling natin mga kaaksyon, ang motivation sa empleyado is sweldo. So gani, tarungon na daton nga obra para kita ya paglabot sa sweldo, wala kita sang deductions kamatiuay kita late. And of course, wala kita siyang absences. Okay? So anyway, speaking of the day-to-day mga kaaksyon, it's June 27, 2021. May istorya kita mga kaaksyon sa aton nga history. June 27, tuig 1863. Medyo, kuwan niya, no? Grabe nga pagkalkal, katilawig-lawig pa eh. Simpo Polis Castilla. Ginbunag si Ladislao Diwa. Madamo sa aton nga mga Pilipino ang nakabati, kag familiar sang pangalan nga Ladislao Diwa, apang wala ta mahibalaan kung ano bala ining tao si Ladislao Diwa, Masilang nakita nga, kilala ko na, Ladislao Diwa. Do siya man na nagalibod sang isda siya, montong porok, di ba? Asa Ladislao Diwa? Do siya man nagtag-iya sang bago nga grocery store nga nagbuka siya, bangga. So, ari mga kaaksyon, para balikan ta ang aton mga nakaligad, kag syempre, diri man sa Pilipinas, sa aton nga history. Si Ladislao Diwa ang ginbunag sadtong 1863 ang isa sa nagtukod sa katipunan na kaupod ni Andres Bonifacio sadtong July 7 sa dalan sang Azcaraga. Nasubong ginatawag nga Avenida CM Recto kaga nag-star ini siya sa Cavite. Kumbaga pa, ini siya ang isa ka lugar ni General kaga naging presidente isang unang republika sa Pilipinas, si Emilio Aguinaldo. Ang masalimuot nga obligasyon sa isa ka tuod nga propagandista ang gintuma ni Ladislao Diwa para sa katawhayan mga kaaksyon sang pungsod. Una siya nga nagsulod sa eskwelahan ni Padre Perfecto Manialak. Nangina kapista siya sa letra na kag natapos ang Bachelor of Arts. 14 siya katuig, makon mo na 14 siya katuig sa seminaryo. Kung wala nagkontra ang iya nga amay sa iya nga naging desisyon, siya ang naging pari na. Imbis na teolohiya ang iyang mahibalaan,
ang gusto niya orang iya nga nangin interest ang nangin abuga siya sa Universidad sang Santo Tomas. Sa madakpan si Rizal kaginaboy dito sa may dapitan. Nakapaminsar si Ladislao sa isa ka organisasyon nga hindi reformasyon ang tuyo kundi revolusyon. Diri ginbunag ang katipunan, ginbase ni Ladislao ang katipunan sa triumbarito sa revolusyon ka Pranses kag triumbarito sa daan nga Roma kung sa diina nagsugod ang triangulo sang grupo diriya wala sang presidente kag siyempre wala man sang vice presidente para wala sa may maghandom sang mataas nga posisyon. Kung pa mga kaaksyon tanan ang pantay-pantay. Sang modiskubre ang organisasyon sa itong 1897, gindakop si Ladislao Diwa sa Bacolor, Pampanga. Ini siya ang ginpriso sa Fort Santiago kag nag-agom sang pag-torture. Matapos ang 5 ka adlaw nga pag-antos, siya man ang ginbuyan. Sa ginbuyan man sa mga katipunero ang ilang bihag nga mga Kastila man ha. Kung galikiti ini ang mga ka-action bargaining agreement, di ba? Kung baga pa dugin bargain nila. Nga sige, buyan amon si Ladislao Diwa kabaylo nga buyan maninyo ang mga bihag nga mga Espanyol. Tiyan mo na ginbuyan man to sa inyang mga upod ang mga Espanyol. Ginbuyan man ining si Ladislao Diwa. Galigiti, almost the same, damo gahambal, nga do parehas bala kay Joan of Arc, di ba? Pagaligiti, lain man to ya, because ato ya nadakpan siya, pero wala isang bargaining agreement. Hasta sa uli, nga siya ang gin-execute death penalty, mga kaksyon, and then pinaka mga tuig na nakaliga, gin-review ang desisyon sa kay Joan of Arc, dito na ibalaan nga sala galay ang desisyon, my God, di ba? Kaya mo na, pero galigiti na natuba na or na-implementar na ang death penalty. So, anyway, para balikan sila Ladislao Diwa, mga kaksyon, ginexpektar sa mga Kastila na si Ladislao Diwa ang mag-auntat na sa pagiging revolusyonaryo. Pero sila ang nagsala. Sa pag-abot sa mga Amerikano sa Pilipinas, nagbulig ini para mapasungka ang mga Gwardiya Sibil sa idalom ni Leopoldo Garcia Uena. Sa mapirde na ang mga Espanyol nangin Colonel ining si Ladislao matapos maproklama ang kalayaan sa Pilipinas sa June 12, 1898, siya ang na-elect bilang gobernador sang Cavite kag nagserbisyo sang matuod-tuod sa iya mga kababayan. Sa tiyempo naman sang digmaang Pilipino-Amerikano, mga kaksyon, siya naman ang nanging revolusyonaryo kag nagserbisyo bilang sekretaryo ni General Mariano Trias. Nakipag-away sa mga grupo ni General Watton kag batapos nga maaresto sa mga Amerikano si Presidente Aguinaldo, napilitan man nga magsungka si Ladislao Diwa upod si General Mariano Trias sa Indang, Cavite sa itong bulan sa Marso tuig 1901. So si Ladislao Diwa, mga kaksyon, ang napatay sa itong March 12 tuig 1930 sa edad na 66. So muna mga kaksyon, kung sino bala si Ladislao Diwa. So again, kung balikan natin June 27 tuig 1863, siya ang ginbunag. Kag siyempre, isa siya sa nagtukod sa katipunan kagaupod niya diriya si Andres Bonifacio. Pagaling kiti, amo na balang hamba nila, mga kaksyon, isa siya sa nagtukod sa katipunan, pero nga abala nga napatay si Andres Bonifacio. Kiti, may arak man, kabalo ka sa una, mga kaksyon, madamo na sa mga chismoso. Kumbaga pa daw, ginbilin niya kuno si Andres Bonifacio, kag siyempre, siya ang nagsumpa, ginhambala niya si Emilio Aguinaldo, nga ang akon loyalty
ang akon nga commitment ara sa imo, Presidente Emilio Aguinaldo nan. Ang siyempre, sunod man sa mga historian man sa una, nga kumbaga pa, daw anything or everything na nakanahibalaan niya sa kay Andres Bonifacio, ini ang ginluad niya sa kay Emilio Aguinaldo. Grabe mga kaksyon sa una, may ari na nagalian, no? Abi ko, subok lang na, no? Kabaylo siyang kwarta, no? So, may ara, gakatabo siyang una ka mga amo niya, no? Nang malumpat ka baruto, amo na yung muna. So, amo na mga kaksyon, June 27, 1863. Ginbunag, si Ladislao Diwa, ang isa sa nagtukod sa Katipunan. So matapos mga kaksyon nga pag-istoryahan ang aton nga history sa Pilipinas, may ara pa kita mga kaksyon June 27, 1974 dugay-dugay. Pero mga kaksyon sa nagligad lamang dito ya sa pungsod Amerika, may ara siyang dako nga isda. Pag ini siya nagabugata, 164 pounds or 74.39 kilograms nga isda ang nadakpan. Ano kung ako nga isda mga kaksyon, ano? Kung baga pati galibog ba ni sigurong ulo mo, kung doon ang imuon mo sini, butang ta ang ulo. Sampalukan mo, gutok ni guro is kasirula mo da ginagamit ka dadlaw. No? Mga mo na kadakong isda. Hindi, bugat mo. 164 pounds o 74.39 kilograms. So, sa June 22, sininga tuig, 2021, Martes, sa nga nagligad lang gida, world record na paddle fish. Paddle fish mga kaksyon ang nakuha sa Oklahoma, Estados Unidos. Ini ang nakitaan sa Facebook post sa Oklahoma Department of Wildlife Conservation o ODWC nan. Naku na ako nga isda mga kaksyon mo. Kung magsilig kita yung paddle fish, laba ining iyang ang uso nan. Pero sa makita nila sa FB page na to na hindi pa na siya paddle fish. May balaan nyo kung nga agin pakita na natin mga kaksyon. Kaya man ang mga Pilipino, hindi man magpapirde nan. Kita nyo lang yan sa Pilipinas nan. Amo na siyang paddle fish nan. Laba, nguso, tatlo sila gauyat na mo ng paddle fish. Kag kuha ni siya, gapangagat ni sa mga kaksyon. Karnivoros na yun, malaba oh. Laba ng ilong niya, daw si Pinocchio, masiguro nagbinutig na sa gamay pa sa ano. Laba ang uso. Do ilong, do uso diya. Basta amo na kalaba sa kiyang ulo. Ini siya ang nagabugat 164 pounds or 74.39 kilograms. At ini siya ang nakuha ni Grand Trader nga taga Kansas. Suno pa sa ODWC nga ang previous nga world record anay ang nahimo ni Cory Waters. Ako sa diina, nakakuha ini sa isda ka nagabugat 151.9 pounds o 68.9 kilograms. Imagine mo lang mga kaksyon, ina mo lang bakal ka sa bugas, usually ang kilohan nagalabot lang mga 12 kilos, no? Di ba nga amo ni kadakong isda, lapaw inok. Gubagro kilohan mo, kadakong ako gidya. Pero dugang pa nga ang mga paddle fish ang isa sa mga pinaka-unique nga isda sa estado kag nagakabuhi ini isang 50 years. Ini ang makita sa Montana pakadto sa Louisiana kag kalabanan sa Grand Neosho kag Arkansas River systems. So amo na mga kaksyon dito iya sa pungsod Amerika. Nakadakop sila sa world record nga isda nga 74.9 kilograms ang bugat sini. Pero sa Pilipinas, mga kaksyon, arina. Hindi man magpapirde ang mga Pinoy. Biskan tuod bala pandemic, mga kaksyon, ano? Grabe gini kapositibo ang mga Pinoy. Santong August 18 na nagligad lamang nga tuig 2020 Martes. Sa syudad sang Tacloban pila ka oras matapos ginigo sang 6.6 magnitude earthquake ang Masbate kag pila ka mga parte sang Eastern Visayas, isa
ka-giant opa fish ang nadakpan sa mga mangingisda sa isla sa Burias, Eastern Samar. Very unique na pangalan, mga kaksyon mo. Giant opa fish. Mas alin pa rin sa Korea, kiti opa-opa, di ba? Isa ka colorful, isa ka colorful nga higante na isda, nagabug at inisang 80 kilograms. Bug at magindi mga kaksyon. Di ba lang istoryahan na kagaina? Dito yung world record nga isda sa Pungsod Amerika. Nagligad lang ito nagligad lang gid nga simana. Martes, di ba? June 22, 2021. Ang nadakpan nila ng isda, 74.39 kilograms o 164 pounds. Sa Pilipinas, sa mga kaksyon, ang mga Pilipino, nakadakop isang isda, nagligad tuig diya, bulan sa Agosto. Nagabug at inisang 80 kilograms. Wow! Daog na naman ang mga Pilipino, mga kaksyon. Yehey! Ang nadakop sa dagat sa Barangay Santa Monica sa Isla Sang Tubabaw. Sunod pa sa kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BFAR 8 Regional Director San Juan Albahedo, ang isda ang naapektuhan sa linog, rason kun nga ang naglangoy ini pakadto sa nabaw nga parte sang tubig. Abi niyo mga kaksyon ng isda ang mga Pilipino wala. Kundi iya ang isda nagkadto iya sa nabaw nga parte sang tubig tungod sang linog na. Pero ang mga Pilipino hindi magpaperdi na ogti iya mga kaksyon. 80 kilograms sila dakpan sa mga Pinoy sa Samar. Dito iya sa may Pungsod Amerika, 74.39 kilograms lang. Daog ta mga aksyon. No? Galing iti, wala tayagin bonnet. Ang isda, ilang galing ang nagpahigad. Tungod sa linog. So, para tagaan ka mo sa impormasyon, ang opa fish, amo na makita niyo kalapad, kadako-dako, klase sapsap ni. Lapad, kadako-dako, nga sapsap. Ang ginatawag man nga Lampreys gutatus. Isa ini ka warm-blooded fish bilang warm-blooded na isda, matasik ini maglangoy kag sagad ini siya nga predator. Buot silingon gapangkaon man ni siya sang kaparehas nga isda pero gagmay lang galing. Suno sa mga eksperto, maayo ini nga isda sa merkado, preska man o frozen. Kag ginapreparar ini siya nga sashimi sa mataas nga presyo. Pero sa uli mga kaksyon tungkol kay kadako ini siya klase nga isda. Kag syempre ang bugati bala. Kag siguro ti ang mga buyers man nagahambal man bala nga hulta lang kay mabarato ng baligya sina. Pero kung may ara gid sang good nga buyer, mahal gid nga ang klase nga isda. Sa uli sa pagpangita nila sang buyer kag syempre lawig na kabalang at tiyempo nga libutanay para magbaligya sang isda. Sa uli nabakal na ini lamang siya sa presyo nga 200 peso per kilo. So kung nagabugat ini siya 80 kilograms, i-times mo na sa 200 peso per kilo, amo na sa ulihi ang kwarta nga ila nga nakuha sa buyer. Kag siyempre ang mga nakakuha to sang isda, ang gitunga-tunga nila ang kwarta nga ilang nakuha sa buyer. So amo na mga kaksyon kung tani abal lang mga kaksyon kung may ara lang kung tani isang mayo nga buyer ining opa fish ang nabakal pa siguro mga 300 peso per kilo. Galing iti lawig ng libutanay kag syempre ang isda sabtang lakat ang oras kag ginalibod nila yakadula man ining pagkalabas. Pero sige baligya na lang din amo na 200 peso per kilo na lang di ba? Samo na mga kaksyon ang aton isa man sa mga balita nga pampamukaw sa inyo. So ano yung magabalik kita mga kaksyon matapos ang pila ka mga commercials.
aksyon, nabalik kita sa itong programa nga Johnny Tango rides again with aksyon Red Salgado. So anyway mga ka-aksyon kung ka mo dira may ara sa greetings sa kabon mga ka-aksyon maka-komento diri sa aton nga FB Live, and of course do not forget to like and share ang aton nga FB page. Okay, so again mga ka-aksyon, kung ka mo dira may ara sa mga greetings, may ara ka mo dira sa gusto ka ipalambot dira ang mensahe sa inyo dira nga palangga, comment na ka mo diri sa aton nga FB page. Okay? So anyway, ginatamihan naton sa isa ka maayong aga si Alex Montesa. Good morning Alex, mo temprano pa nagabugtaw. Siya diri aton nga una nga ako na dong viewer nga nagkomento diri sa aton nga FB Live. Thank you so much Alex Montesa. And likewise, good morning sa kay Feli Morales Cacuelio Alieza. Good morning sa imo ha. Have a blessed Sunday. Action Red, upod ta anay sa imo antis magpuli. Umago ka lang nagpuli. Alex Montesa, good morning sa liwat. Kindly greet Ma'am Vanessa Mayo with Doc Mayo sang Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez ang Barangay Tangub. Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Kag sa pamilya, Dialagdon appeal sang Pandanon DSB upod sa pwersa sang ARB community. Madabog nga salamat, Alex Montesa. Buaga man nagabugtaw ang paryente ko, Erlinda Salgado. Wow, grabe. Aga pa nagabugtaw. So, anyway mga ka-aksyon, kung may ara ka mo dira sang gustong ipatamyaw, komento lang ka mo diri sa atong FB page o sa atong FB Live, okay? Antonio Cervantes. Sa liwat, good morning sa kay Erlinda Salgado dira sa may Barangay Singkang Airport. Antonio Cervantes, good morning Action Red. Watching live diri sa San Juan, Puerto Rico. Wow, grabe Norwegian Joy. Stay safe mga ka-aksyon. Nag-greet ko lang mga taga-barangay Sumag. Thank you so much, Antonio Cervantes nga ara da subong sa Puerto Rico. Puerto Rico. San Juan abi ko San Juan Street, Bacolod City, San Juan, Puerto Rico. Okay, hi man sa kay Cory Vidaha. Good morning, watching from Kuwait. Thank you so much, Cory Vidaha, sa pagkomento diri. Gandamo na ang aton nga mga viewers ang aton nga Johnny Tango Rides Again nga programa kada Domingo sa aga. Thank you so much sa pagpamati kag pagbantay. Alex Montesa, mayong aga lang sa il ni Tatay John na nailulita upod sa day Ma'am Jenny kag Ma'am Jane Dialagdon sang Pandanon DSB. Thank you so much, Alex Montesa. Eddie Laus, good morning, Action Red. Ari kami dari Nanay Isabel, ga-monitor. Thank you, good Johnny Tango. Thank you so much, Eddie Laus. Kag syempre, Ari, Andrew Caniete. Good morning, Red. Pakigreet lang ko tani, kanday Papa ko June, regla sa may Cavite. Kanday pamatigid pirmi sa imo. Madamo ka salamat. Thank you so much, Andrew Caniete, sa pagkomento diri. Mileli Oligo. Bugtaw na siya. Thank you so much, Mileli Oligo. Nagkomento na di siya. Emoticon. Okay. Jinky Dialagdon. Happy Sunday. Action Red. Okay. Kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Mileli Oligo, Bia Jonathan, Michael Jun Season, and EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Kagkay Kap. Okay. Good morning dira sa mga pumuluyo dira, stay safe, gid pirme. Madamo ka salamat sa pagpamati. Okay. Kag Alex Montesa. Okay, Action Red, kindly greet man sa ilan ni Ma'am Lily King, Ma'am Jean. Okay, kag Ma'am Leda Zamora Yamagishi. Madamo ka salamat, Alex Montesa. So sa Japan naman igipatamyo ni Alex Montesa Kag syempre bugtaw na Vanessa Mayo. Good morning dira sa imo, kag I guess afternoon dira sa US. Madamo ka salamat, Vanessa Mayo. Kag Mileli Oligo, Red Salgado, live watching paliyog tamyo, Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, kag Alex Montesa. Alin sa kay Mileli Oligo, Zyceranica Orsena. Buenos dias amigos, Action Red Salgado, ga-monitor kami diri sa Isabela. Ginatamyo ko gali pusoy
kag magulang ko nga si Edgar, salamat gid sir. Okay? Action Radio lang, siya kalam. Action Radio lang, malakas. Thank you. Jinky Dialagdon sa mama kag papa ko Joe and Lolita sisters, Jenny and Jane, AJ, Aljon, Apel Kirina Villaflor, Austin James and Andrea Dennis of Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid. Thank you so much. And Alex Montesa, salamat gid sa greetings. Let's pray for her continuously. Okay. Kay Alex Montesa. Okay. Andrino Comida Butanas. Morning Action Red. Monitoring lang kami diriya. Gem Taxi Group. Tamyaw ko lang drivers. Fred Abuana. So I guess mga ka-action, ami-ari pagali. Bonesa Mayo. Thank you so much. Mileli Oligo. Okay. Mileli Oligo, live watching Action Red Salgado. Thank you so much. Okay, what's up, Action Red? Check attendance. Happy watching on your program. Always good from the land of 10,000 lakes. Oh, grabe, no? 10,000 lakes of Minnesota State. Wow. Diri sa atong pila lang ang lakes, jutay lang, ano? Damo lakes, pro jutay lakes. So, thank you so much and many blessings coming your way, Sir Red. Wow, grabe. Thank you so much, Ma'am Vanessa Mayo. So, mga ka-action, magabalik kita sa hindi madugay. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:29 na sang aga! Well, nagabalik kita mga ka-action sa itong programa Johnny Tango Rides again with Action Red Salgado. Medyo nabiting kita sa aton nga first batch of greetings. But okay lang mga ka-action because magabalik kita sa aton nga second batch of greetings sa hindi madugay. Sa mga mo salamat sa aton nga mga viewers sa Facebook. So again, don't forget to place your comment. At syempre, like and share ang aton nga Facebook Live sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. So again, mga ka-action, sumunga aga para ihatag sa aton na pinakauli dire nga update sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aton mga ka-action makaupod Action Marlon Hinovea. Good morning, Action Marlon. Action Red, good morning sa ato sa mga ka-action. Una, best Action Red, gina-report na lang sa ato sa mga tagpalamati nga sa mga tirion, nagadulom ang kagahon. Gani man, ano? Gadulom. Dulong pa Action Red, no? Daw, hindi ini kaangay sa mga normal blang aga. Amo ni oras Action Red, 5:30, nagasaraaw na ang kalangit, ang langit mo. Gani po kag in-Action Marlon, daw nagtaliti sa pakadto na kung sa Action Radio. Yes, puro sabong nag-unta sa Action Red, kay na alas 4:30, nagalimot-limot ang patrol, nagatupa Action Red ang taliti. Dari sa sunod sa Bacolod, porote, siguro mga alas 5:15, wala mo daw gay. Nagahulaw man sa Action Red, pero basang-basa subong ang dalan. Danlog delikado sa ato sa mga ka-action nga mga motorista. Hinahinay lang kay bao may aragi apon Action Red nga grabe magpa-rotis ang ilang sa salakyan komo kaya nakita nila nga tauhay. Protente ni mabalaan ang kadanlog sang aton sa nga dalan. Yes. Kaya ang notice mo sila nga bulan, Balaksyon Marlon, do kadabo subong sa mga vehicular accident, no? Talimon, kag atong nagligad na beto sa may area sang Lakson PNP la. Ay, oo, kaluoy to siyang pamilya. Sito, I guess, do, unsi itong kabataan. Kung sakto na bang nakuha ko nga balita, Action Marlon? Ama mo na Action Red, atog imulpar gyapon Action Red sang Agua de Pataranta. Wow. Ragyapon nagaupod ang spirito ni Agua de Pataranta, nakaulubog nga ilimnon. Ang isa to Action Red to, ginasiling ati, nagkainawin na magidman, na matabo ang aksidente. Kag sa pagkabati ko, Action Marlon, ato ba lang ang kabataan, to bala siyang, di ba, ang asawa napatay to, no?
ang banado ara sa ospital. So ang mga kabataan to, ang mga tupad balay bala mga paryente, gapangayo siyang bulig ining kabataan. Kay ti biskan bayo lang pagkaon kay ti ginikanan niya amo na bido ara sa amo nang sitwasyon. Ali mo nagson red kay siguro ginasagahom na ton nga damo naman sa nagpadala to sang ila sa hamili nga boleh akson na red. Dapat kay bento buruligan mo bagod man santuman nga kapigado ho mo na lang nilang kon yaw nga trahedya akson red no. Remind ta lang sa ato sa mga motorista kapag kita nga amo ni kagahon akson red. Amo sa naga-monitor ni sa ato sa nga kon sa ato sa nga paratuntunan sa pribado. Iban nga nagsunod tricycle, mayara nakita ko nagliga tricycle nga mayara sa nga radio monitor mo. So halo-halo lang gina. Dote gina-report na sa ato sa maka-action outside Bacolod. Kung magsulog mo diri sa Bacolod City, naghulaw ng ulan, pero magtanla ka mo sa langit, matsagan nyo isidang kakolba, kagagawa sa inyo sa nga abalatyagon, bagod ako ang posibilidad nga ba, doon magbukbong ulan blas mo. Kadamol sa nagapurma sa galom dari maglantaw kita sa langit nagsunod no baybay man o kun bukid man kita nato nagsunod grabe guro ka baskog sang tapya sa hangin sa babawd lang kailan mo nagsunod mo kung ano ko nasig sa dalagan sa panganod o kung sang galom sa babaw so ano lang gate kay baw dari ho sa may area sa nabukid nga Poroson ho kita magsunod tuman ka dulom ka tuman ka kon tuman ka damol sa nga galom ti siguro mo nang resulta sa assurance ang palayag dan maglang sang pag-asa niyara naman kita sa bagong LPA nga ginapulo pa si Platan gina monitor action red pero timing gini ka naglabay kami diwa gilamang madugay sa may area sang dalang sang Libertad sa Libertad Public Market na timing man no away ta maganda pangayo nga magtupa ang ulan timing man kay nag-umpisa the reaction red sang declogging operation ato sa ring DRRMO pinang lantaw nila action red ang dalom sang mga embornal yes mo na manuwag no kagiban pa to manhole pa manhole ang manhole sa bong sikat pa ng katinagay sikat pa ng tinaga, bakod ba sa pagkawat ng taklob sa manhole. Wag ito ang sured sa update po sa pulis. Diba si kung tinago, ito ba na ito, na isang duwa ka mga kawatan now? Bay, arang ganyan naghambalak si Marlon, kasi siguro mas nagkuha ito, ina bala nga, kolektor bala, obrahon nito nga memorabilia. Oo, sili ko ba? Diba si Brayo tinang ginasagang blan ni ano na, ni Captain Marvel o ganun na? Captain America. Captain America. O gano'n mo subukat ba? Galing kiti ang iya saga nga sponsored sa isa ka provider bala sa nga telepono. Telephone provider. Oo, palagihan nga kilong bukat akson red to. Wagid siguro nakadua na halos kalawara mga dalagko nga mga siyap sang kapulisan nakadua na siguro duwa ikit kuro no? Galing kiti siguro ti Action Marlon sa panawagan man to nga hindi pagbaklo na. Ba siguro ti paligadon pa isa ka tuig para magbati isa or so sa ginabos pa para magwagin bala ang urig nga sabor. Isa ka tuig daw lawig na maguro no. O galing kiti after 1 year Action Marlon bugnaw ng issue ti basi baklo na na. Kasi kung may ano na may tukang ng presyo kada kilo. Ati basi ko. Sige bantayan ng kamagapos ang pulis ay sakto tuig. At nag-action red kay nag-linupog to sa radyo, sa social media, ang balita. Kundi huwag ng madugangan, kay basi kung huwag ito matukiban, di marano pa bala. Kung pilagaman hall ang ilan sa nga pinanguha dari sa may area sang sudad sang Bacolod. No? So, Libertad, balikanta, ti timing gini, nga na-declag ang mga basura action red kung si Sergio Marie Vargas pa nakuha ko ng sures na lumtos ang manhole or imbornal mayara nga inang tawag action red nga laswa no laswa mga utanon action red lang nati mga hindi na guro hindi na guro mapuslan dito na lang kinaburahog sa dalawang action red para pa ka na action red kuko sang baka Wow. Nakukuros
sang baka, ganik lagi Taga sunred ang ang cellophane, ang plastic, no? Isa ginagsunred sa nagapadiklag. Mga nagatugaw sang bahay kag nasupon o sang nagadaloy nga tubig. Libertad siguro sa area sang Central Market or dito sa may area sang Burgosa Market. Andala, sige. Kaya lang, tao ko sa tao sa dito base ko lang mag-apong live plus report kini sa mo. O, tanawang sorting yatay na ruteo. Nang tagolang ka nagamuno nga along lang pero tayo ba gito correct baloy nga tatog lang kuno. Kung matabuan Action Marlon, wala bot ng flash report exclusive pa na mo. Wala nga plaka yung sini motorsiklo kita ko. Oo, mga tupo. May aragin kapo na. Wala patinggilan sa Lipat sige po ng patrol sa mga mga tanihon sa Rosalyn, Tara, Dulom, Kagalong, pangod akong posibilidad, nagatopa ang ulan. Report ikan sa patrol with action na Nixon Tahom. Action na Marlon Sinumaya. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinobea sa pinakaulay dalagang balita, syudad sa Bacolod, Kagbilog ang probinsya sa Negros Occidental. Ginatabyo ko lang sa isa kabayong aga ang nag-like diri sa aton nga FB Live sa akong personal nga account. Elmo Tadina, dira sa may Alangilan isa kabayong aga sa imo. Elmo Tadina, kag siyempre ginatanong ba naton si Roy Solinap. Sinabra ni Antonio Tirante. Ay siyempre, hi mandira sa kay Toto Abing Leonar. Felix Buchibanias, Dax Parenio. Ay mandira sa kay Bob Sichon. Isa kabayong aga kag madamong kasalamat sa pagpamati. Iko Lumugdang. Ay man sa kay Haji Panabi sa mga taga Richmond Street. Isa dira kabayong aga sa inyo. So anyway, ari sa mga nagkomento man sa aton sa kay Trixie Ibuseo, isa ka ba yung aga? Kag syempre, Vanessa Bayo, back at see you Sir Alex. Okay? Alex Montesa, good morning. Kag anyway, Mileli Uligo, salamat man bro Alex Montesa. So agad mga kaksyon, don't forget to like kag share ang aton nga FB Live. Didane Jonah, okay, ginaano na nilang isda Action Red. Ang isda ginaano, ginbaligyan nila actually mga kaksyon sa merkado. Kaya ti, sunod to sa aton man nakuha man nga impormasyon, ini siya ang ginahimo nga, kumbaga pag ginapreparar bilang sashimi. Hi darling Mac Morris, good morning Johnny, Action Radio watching from Orlando, Florida, USA. Hello sa aking family, Hoxon, Shocon Road, Barangay 26. H. Darling Mac Morris, thank you so much. Kay Louie Alda Sr. Good morning sa liwata sa kay Trixie Ibuseo. Binong si Tenta, good morning sir, greet lang Ricardo Pasquin, dira sa may Hinigaran. Milagros Morales, good morning Action Red watching from Barangay Maaw, happy Sunday. Tumbay Londoy, good morning Action Radio Bacolod. Alex Montesa, madamo ka salamat. Kag syempre Mileli Oligo, good morning dira sa imo ha. Kag Mox Hispaniola, good morning Action Red. Kayaw A. Apple, good morning Action Red. Okay, madamo ko salamat. Dread Soldivilla, good morning Action Red. Monitor na kami diri sa Enrique. San Enrique, ginatamyo ko lang si Naro kag ano ni sa ganganga ang baba sa pagpamati sa imo. Mo grabe to na Dread Soldivilla. Mo gangangagid ko no. Madamo ka salamat. And syempre sa kay Bobby Zunum Kwaniguro no Munoz Pertigal sa talisay gataliti. Okay. Nakikita sa nga pagbugtaw ko pakadto ko diri sa Action Radio. Nagataliti na eh. So wala na ko update kiti nagprogram na kita basi nagbubo na gid ba ng ulan pro kabay tani mga ka-action ano nga dili tani mag-ulan sa mga adlaw. Kay pag nag-ulan ati kalabanan sa mga bayo subong ay indi gid magmal. Kiti basta gani ka Domingo mga ka-action. Amo gani siya ang adlaw sa pagpanglaba.
Kung dapat mga kaaksyon, kung may tiyempo malaka mo sa adlaw sang Sabado, dapat mga kaaksyon, sa adlaw pa lang sang Sabado, amat-amaton ta na panglaba ang aton mga bayo. Hindi ta pag-isalig sa adlaw sa Domingo, ha? Kay basi mag-ulan paglabot sang Lunes, basa ang aton nga bayo. Sa matapos mga kaaksyon nga pag-istoryahan ta o na-istoryahan ta mga kaaksyon ining parte siya dako nga isda nga nakuha sang mga Pinoy mga kaaksyon. Malumpat na naman kita ha, sino bala ang una nga Asian nga chess grandmaster. Ini bala, kung madumduman nyo, ang paghampang sang chess, sinang duso ang pawn, may bishop, may tore, may queen, diba? May horse, may ana sang tigidig-tigidig, tigidig-tigidig, diba? So, June 27, mga kaaksyon, na tuig 1974, si Eugene Torre ang nanging pinakaunang chess grandmaster sa Asia. Wow! Wala pa ni mga players, mga kaaksyon, sang pungsod Japan, sang China, o diin man rin nga parte mga kaaksyon sang Asia. Ining si Eugene Torre nga aton pambato, mga kaaksyon. Siya ini ang nangin una nga Asyano nga nangin chess grandmaster. Wow! Ay, syempre, sa nagligad-lagid nga Southeast Asian Games, mga kaaksyon, nakakuha sang gold si chess grandmaster Eugene Torre. Wala pa ni COVID-19 pandemic, mga kaaksyon, ha? So anyway, si Eugenio Eugene Torre ang ginbunag sadtong November 4, tuig 1951, ang isa ka Pilipino chess player tuig 1974 sa edad na 22. Siya ang nanginuna nga player sa Asia nga na-qualify para sa titulo na Grandmaster. Siya makakuha ini isang silver medal sa 21st Chess Olympiad sa Pungsod, Pransya. Siya ang ginakonsidera bilang pinakabakod kag pinakasagad nga chess player sa Pilipinas sadtong dekada 80, dekada 90 nga naghampang para sa Pilipinas sa 17 ka mga chess Olympiads. Sa isa ka torneo sa Maynila sadtong 1976, mga kaaksyon, si Torre ang nanginuna nga player sa Asia para perdihon si reigning world chess champion na si Anatoly Karpov sa hampang nga nangin parte sa Filipino chess history. Kaya bati mga kaaksyon, sa time nga ini, ang presidente sa Pilipinas, amo si Presidente Ferdinand E. Marcos. Kag syempre, maginihiwat nga isa ka chess tournament diri sa Maynila. Kag napirde ni Eugene Torre ining si Anatoly Karpov sang Russia nga champion, world champion sa hampang chess, mga kaaksyon. So, amo ni siya, ang isa man ka hindi malipatan sa mga Pilipino sa history sang hinampang nga chess nga napirde sa Pilipino ang world champion sa chess nga si Anatoly Karpov sang Russia. So, mga kaaksyon, para ipadayon, tuig 1982, kay tungod nga masilag naton nga siya man mismo nakapaminsar nga masarangan ko gali nga perdihon ang isa ka world champion. Tungod sila mga kaaksyon, ining aton nga pambato nga si Eugene Torre ang nag-intra sa isa ka chess tournament. So tuig 1982, mga kaaksyon, nakakuha siya sa pwesto sa World Chess Championship para makahampang kung sa diin siya ang naperde siya kay Zoltan Rible. So as far as I can remember, mga kaaksyon, sa quarterfinals pa lang niya
napirdi na ang aton nga pambato. Kaya magsiling na magsiling kita yung World Chess Tournament, ang nagapasakop diri the best of the best nga mga chess players. So sa quarterfinals, napirdi ang aton nga pambato. Siya ang nangin ikadua sa kay Bobby Fischer sa itong 1992 match kontra sa kay Boris Spassky sa Yugoslavia. Ang isa sa pinakabakod nga na kontra ni Eugene Torre, amo ang legend chess player na si Garry Kasparov. Ang resulta sa ilang hampang na perdi si Torre tungod kay nag-resign ini o nag-untat sa paghampang bisan pa nga pareho sila ang may ara sang duwa ka reyna. Amo man natani ang ginabati ko sang una nga ang nag-resign or nag-untat sa paghampang si Eugene Torre, iti may ara man siya sang queen. May ara man sang queen si Garry Kasparov. Kung galing kiti ang aton mga kaksyo, depende naman sa mga chess players. Kung galing kiti kita ang aton niya nga paghampang sa chess, kung may ara lang kita sa chimpo, ano? Kung isa pa gani makampang lang kita chess, kung may ara sang patay dara sa palibot naton, di ba? Kaya hindi ka mo kabalang maghampang sang tong eights. Hindi ka mo dara kabalang maghampang sang mahjong, di ba? Ti hampang la kabut chess, kung ka mo dara nagpulaw sa patay, nan. So, muna mga kaksyon, ti ang aton yung pagduso, hindi man tanana, pag galing iti sa ako naman, ang mga duso ta, ang kombinasyon ta bala nga mag-forecast sang posible nga mga matabo sa pagduso naton, mga 2 or 3 moves or for the most, di ba? Nga mo paginduso ko ng pon, pagin pasaka kong horse ko, amo ni ang matabo, 3 or 4, kanon niya bi or diri sa makagto, amo na. Pero ang mga players nga ini, mga grand champions mga kaksyon, sunod sa mga dalubhasa, ma-forecast nila mga 14 to 15 moves. Imagine pala mga kaksyon, 14-15, ang imo ya, ma-forecast mo lang ya, 2, 3, or 4 dira, or butanta kung gifted ka, 5, di ba? 5 guro ka moves, kung ikaw ya, palapulaw sa patay, di ba? Palahampang ka sang chess. May patay diri, dito karon pulaw, katay may libre nga kape kag pabahaw. Wala pa to matapos ang 40 diyas ang napatay to. Tinalubong so wala pa matapos ang 40 diyas. Naglumpan ka naman sa piya kapatay. Hampang ka naman to chess. Kung galing kitig imo yung preparasyon o ang pag-forecast mo sa chess dira, mo magyapon 4 to 5 moves, di ba? Pero mga grand champions niya, galabot ko na yung 14, 15 mo. Amo ni matabo, amo ni muna, amo ng pattern, di ba? Tigi, adlaw, tapos may mga trading pa sila mga kakson. Do parehos mo lang sa hampang ni Senador Manny Pacquiao. Pag nagsumbag siya, mga pila pa ayhan ka kombinasyon, di ba? Way labot nga kusog, may speed pa, may ara pa sang kombinasyon, di ba? Do mo man siya sa ampang sang chess. Kita mo na si Garry Kasparov magampang sang chess mga kakson. Do ginamasa-masahi ang utok ya. Siguro hindi lang kay 15 moves ang iyan ni mga kakson. Basi lampot pa na siguro mga 30 moves ni 30 pa gid. Kay manti, if you can remember, mga dekada 90 mga kaaksyon, tungod kay pelti kabakod ini nga player, si Garry Kasparov sang Russia, si Garry Kasparov mga kaaksyon, ang mga, I forgot the exact year, pero nakontra niya mga kaaksyon, ang IBM computer. Sa una mga kaksyon doon nagdaog ba si Garry Kasparov ay di napirdi siya. Nagdaog siya sa ikadua mga kaksyon na perdi siya sa kay IBM computer. Kumbaga pa sa una to do gina-absorb ni IBM computer ang iyang mga moves di ba? Tapos pag rematch nila dito na perdi na siya kay manti kumbaga pa ang iya ginkontra suno sa mga naka-witness before ang ginkontra niya ang iya kaugalingon nga bakod na. Diba ginabsorb to? Hindi ka na. Kumbaga pa do mirroring na. Nakontra mo kaugalingon mo, kag bakod mo nga kaugalingon. Amo kita. Basta wala na makontrabi nga bakod nga tao, computer na makontra sa tao pila kadlaw.
Pero galagati, may harap man naghahambal nga kung sa mga amuni nga mga sports o butanta sa mga athletics, mga kaksyon, wala pa na tao wala pa na bunag ang tao nga magaperdi sa imo. So, mo na mga kaksyon, so, subong siya ang naghahampang para sa Rizal Towers ang Professional Chess Association of the Philippines. So, again mga kaksyon, June 27, 1974, si Eugene Torre ang naging pinakaunang chess grandmaster sa Asia. Maraming salamat sa mga nagkomento diri sa ating Facebook Live. Don't forget to like and share ang aton nga Johnny Tango Rides Again. Kung kamudra meron sa mga jokes, mga ka-action na PM lang sa aton nga FB page, Action Radio Bacolod, or you can also comment by personal FB page. Hanggang inyo mga jokes, mga ka-action na ina ang aton nga pagbabasahon sa masunod nga simana. Samantala, mga ka-action, ito na po yung mga jokes nato na para sa aton nga programa. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. La, la, the life goes on. Isa kaadlaw gindulong ni Johnny si Inday sa balay sang iya nga abay na si Jimmy Turco. Kay nadakpan ini sa curfew. Ang penalty sini ang abay ang prisuhon tungod kay gipabayan ang bata nga naglagaw. Tani mo ni mga kaksyon inabalang mga kabataan nga nadakpan sa curfew. Ang ginikanan ang pinahan. Kay ginpagwa nila ang ilang nga bata dan. Or wala na naging secure na ng pertahan nakagwa ilang nga bata kag naglagaw 10 oras. Paring Jimmy, nadakpan ginamon si Inday nga nagalagaw sa lakson kag curfew na. Sorry gida, pero nagasunod na ako sa layi kag batas kun batas. Ikaw gid ang prisuho namon, paring Jimmy. Sorry gid tay. Hindi ko hungod. Naligaw ko abis ang MLML sa balay sa akong mga barkada. Pasensya gid anak ka. Siguro amo na ni ang insakto nga panahon para mahibalan mo ang kamatuoran. Ano tay? Anong bot mo silingon? Ihambal sa ako ng kamatuoran tay. Ano? Hindi ako ang tuod mo nga amay, kundi si Johnny Tango. Ano? Atay ko si Johnny? Ikaw ang tuod ko nga amay, Sir Johnny. Ikaw? Ano? Paano ininatabo? Paano? Say, Johnny, ikaw galing dakpo namon, pasinsagid kay batas kun batas. Ikaw gani ang tuod nga amay ni Inday. Gani, ikaw ang arestohon. Thank you so much, Maricel, sa imo nga joke. Dira sa may barangay Alanggilan. Amo na mga kaksyon na gidakop ang ginig ang bata, di ba? Dala to sa balay nila, pero ang arestuhon niya, amo iya ang amay. Gilig na ba siyang amay, hindi siya kunong tuod, gidya nga amay. Ang tuod nga amay si Johnny Tango, amo to ang nagdakop, di ba? Kati batas kun batas. Next na ito nga joke, mga ka-aksyon. Isa kaadlaw nakita ni Johnny nga si Inday ara sagwa siyang ilang nga balay, tapos may uyat ini nga isa ka baso nga kolor ilim nun nga makahulubog. Gani, ginsaway siya ni Johnny Tango. Hay, kada ko sa problema ko hindi ko naging kaya. Isip ko ay lito sa mga panahong nais kong malimot. Kada ko sa problema ko. Psst! Hip, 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 hip.
Ano na ginauyatan mo, ha? Ha? Ano ginauyatan mo, Inday? Pabailang ako, sir. Kabuhi ko ba ni? Kada ko sa problema ko. Kabalo ka bala nga, bawal mag-inom sa public, ha? Ha? Kag diri ka ga-inom nga sagwa sa imong nga balay. Sa presinto ka na mag-explikar, Inday. Sa presinto, upon sa akon. Kung balo ka lang, sir, sa problema ko, subong. Kada ko sa problema ko, sir. Abi na ang baso nga ginauyatan mo. Ginkuha ni Johnny Tango ang ginauyatan ni Inday nga baso kag gininom ini. Ari na ang baso sa akon. Inon ko balang unod sini. Sir Johnny, nga gininom mo, sir. Nga gininom mo. Danay pa. Do kalain sa saburhaw? Ano to siya? Do kalain nga pagka-whiskey? Hindi to sa sir whiskey. Hilo to siya. Hilo. Mahay, tigok na dis. Thank you so much, Lorna, sa iyong mga joke dira sa Barangay Estefania. Thank you! Amo na mga kabisyo, hindi tanan nga mga tao nga may ara sang problema ang nagauyat sang ilimnon nga makahulubog. There are some ang nagauyat hilo, di ba? Diyan ni Tango, abi niya guro makahulubog nga ilimnon ka nagainom sa gwa sa balay mo. Abi niya guro whiskey, hindi galay whiskey. Hilo galit. Kung si Johnny Tango na tigok, wow. Isa ka adlaw, nagpauli si Rugo sa ilang nga balay nga damo sang dugo ang iyang bayo. Kag nakita ini siya ni Lolo niya Labron. Rugo, ano natabo sa imo nga bayo? Gano ka damo sang dugo nga nagatapik? Gano ka? Ginbono ka, Rugo? Wala, no, naglamitanay lang kami sang ketchup. Sus, abi ko tuod ang ara sa bayo mo yan, dugo na, ketchup balagari. Pero daw dugo ko tanawod, Rugo, kay puti bi ang imo nga bayo. Insakto ka, lo, ketchup na sa ang ara sa akon nga bayo. Naglamitanay kami. Galing, may nagpanguto sa amon. Muna ko nga ang nagbunanay kami sa ulihi. Kag nang gangot-ngot gani ang akon nga kilid do. Feeling ko do maplipong na ko, do mapatay na ko, lo, I speak ni. Ay, Diyos mo yun. Apo ko na ko, basi mapatay ka na. Bye! Thank you so much mga kaksyon sa inyong mga jokes at syempre sa mga comments nyo sa aton nga Facebook Live. So mga kaksyon, madamo ka salamat. Why na kita sang oras. Ini sa liwat si Aksyon Red Salgado sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo